Mayong aga sa tanan, adlaw subong sang Domingo, kag amo ini subong nga adlaw ang aton pagpanindahan sa merkado kay subong Domingo market day sa aton nga lugar. Samtang nagasakay kita sa tricycle pakadto sa merkado no kay para hindi na kita kapuyon maglakat kay may ginabitbit kita nga mga dalalon, naglantaw kita anay sang aton nga mga utanon. Kag naglibot-libot kita sa merkado kag sa mga katahom nga mga paho, may rambutan, may mga kadamo nga mga sari-sari nga mga saging, may mga kamuti kahoy, may mga tordan nga mga saging, may mga suha nga lagko, may mga luya, may talong, may mga marang, kag mga durian, kadamo lang kag ang daw dagsa subong ang rambutan, kag ang marang sa merkado nga imo makita may ara ka mga dalagko, may iba-iba nga klase nga rambutan. So umpisan ta na ang aton nga lulutuon sa sining nga adlaw. May ara kita nga repolyo, nagulot naman kita sang aton nga ahos, bumbay, kag nakita lagba nga katumbal nga ibutang karon sa aton nga naluto. Ang aton nga lulutuon subong nga adlaw amo ang putsero nga buto-buto sang baboy nga ginbakal ta sa merkado no kay kanamit ini kag kananam kaunon. Ari na siya o ginugasan ini siya na kon mayo kag ginatag isa-isa ko ginihugas liya kag ginabutang sa sulodlan nga limpyo kaayo. May ara kita nga pichay nga ginbakal sa merkado para amo ini karon ang aton nga ipanakot, butang nakita sang aton nga mantika sa aton nga lulutuan. Wala kita nagamit sang aton nga kalaha, ang sartin naman ang aton nga ginlutuan kay para madamo nga tubig ang aton mabutang karon para isabaw sa aton nga putsero. So nag-init na ang aton nga mantika, ibutang na naton ang aton nga ahos, ang aton nga bumbay, kag para sa una nga paggisa sang aton nga buto-buto. So ginlugay lamang naton kag ibutang na naton ang aton nga buto-buto dugay-dugay kay medyo golden brown ang aton nga ahos kag ang aton nga bumbay. Ang isunod naton nga ilunod ang aton nga buto-buto sang baboy kag aton ginini siya gisakon nga dugay sa mantika kag itinani naton diha sa aton nga suludlan nga gapalanupsop gid sa bala nga madula siya ang mga dugo-dugo niya dira kag ang makita mo nga nagputi na siya kag kinanglan naton bulubilis karon ini siya sa nga aton nga gingisahan kag kinanglan gini naton siya nga pabukalon nga halin mismo sa iya nga duga sang aton nga buto-buto nga ginagisa. Kay kung ako palutuon sini ginagisa ko gini siya lawig nga lawig kay para hindi naton na masaburan ang langsa sininiya kay naggisa na siya kaayo sa aton nga mantika kag aton nga mo pagbutang sang aton nga tubig kag pabukalon gini siya kag humuk-humok siya bla kaayo kay kanamit di siya kaunon kung humok siya kaayo nga wala nakatid-a nga makaon kag paganit mo sini kag pagkaon medyo satisfied ka na kay humok na ang imong ginakaon kag butangan na naton sang aton nga tubig depende sa inyo kung ano nga kadamuon nga tubig ang inyo nga ibutang kay para pabukalon ni naton siya para magluto kag ginlunod ko na ang aton nga katumbal nga ibutang dira sa babaw sang aton nga nagabukal-bukal nga tubig nga ginbutang para sa aton nga sabaw. So ara na siya no kag kinahanglan na naton siya pabukalon kag need gid siya naton nga takloban. Pwede pa kita makaobra sang aton iban nga buluhaton kay samtang nagabukal-bukal na da siya. Pwede lang na naton siya bayaan kag paglantaw naton sang aton nga sartin kung medyo humok na siya pwede na naton malunod ang aton nga mga pichay, aton lang ini pasunuron kag aton ini nga iubos kung ano kadamuon nga pichay ang luyag naton nga ibutang sa nagabukal-bukal. Amat-amaton lamang na siya naton nga ibutang sa idalom kay para maluto na to siya kay kag ang isunod naman naton ang aton nga mga repolyo nga kung depende man na sa inyo kung ano kadamo man nga repolyo ang inyo gibutang kay ako na namian gid ko nga magbutang sa mga dahon-dahon kag mga utanon no ginadamo ko ginang akon nga
pitsay kag repolyo kag wala na ako sinigabutang sang ng saging or kuryoso or kamuti kay sa amo pa lang na nga dahon okay nako kay sa sabor na lang na akong bawion. Pero depende man na sa inyo kung ano nga mga seasoning or mga pampalasa or pampanamit sa inyo ginaluto ang inyo ginabutang kag depende man sa tubig nga inyo ginabutang may ara man iban nga nagaluto sa putsero gusto nila nga insakto-sakto lang ang tubig kag gusto nila damo man sabaw bit lamang na ninyo nga gusto kag ginapabukal gini siya nato no naglunod kita sang nor nga pork pampadugang sa aton nga manamit nga sabor kag nagbutang kita sang aton nga seasonings hindi gid siya damo insaktuhan lang kag nagbutang kita sang asin nga pag sabor naton sa aton sabaw kung insaktuhan na kag timplahon lamang naton ina pero depende sa inyo may ara man iban nga taas ang timpla may ara man iban nga medyo lasay ang ilang nga pagtimpla depende sa inyo. So luto na, thank you again sa pagwatch sa akong big video and God bless.